Hello mga kabantay kag mga kabulig, ari ta subong sa Purok Maabi-abihon 1, Barangay Lag-asan, Bago City. May ano dire? Bantaye. Bantaye. So mga kabantaye, upod ta subong si Sir Lemuel, ang coordinator sang Barkada kontra Droga sang Ramon Torres National High School, kag si Sir Lodimer, ang president sang Phoenix Riders Club. Phoenix Riders Club. Okay, so Sir Lemuel, may ano ta subong dire? Actually, we have a collaboration with the Phoenix Riders Club of the Philippines, no mainland. So, the club of Sir Lodimer tapped us to help them sa ilang endeavor sa paghatag help kag feeding programs para sa mga kabataan. So actually sila ini nagtap sa amon kay ila ini siya original program. So basta gani diri sa Bago may ara sang mga programs such as this to help the community. Ang Barkada kontra Droga of Ramon Torres National High School willing gid mag-assist sa ila. Okay, so bali Sir Lodimer, inyo ginagali iya initiative ano? Kag nagtap lang kamo kay Sir Lemuel. Kaya mga ano ganito ito nagsugod gid ni? Actually ang BKD nag-start lang gid yang Iyaka Ramon Torres, nag-start lang gid last year. Supposedly ang Iyaka Junior High wala gina siya. So last year lang nag-start, but with the initiative of Ma'am Melanie for almost 2 to 3 years before pa lang nagpadlaga na siya, but then she's already in senior high school and they have already programs as well nga gina partnership man sila with the PNP. So kung may mga program sa mga PNP like also with BJMP, so ara man kami nga nag-help sa ila. So it so happen nga the Ramon Torres National High School BKD programs kami ang natapan ni Sir, that's why kami ang ari diri. So sila ni Mami ara man na sila mga programs in which nga nag-collaborate man kami with each other sa pag-help man sa mga fellow bagunhons nato. Okay. So Sir Lodimer, yun ano ni, ano nakadugay ng atong Riders Club? Kag sa nakita ko na daw lain-lain kamo yung mga Riders Club. Yes, Yes, oh. Pero ang Phoenix ano nakadugay kag kapila nyo na ginaobra amo ni nga endeavor? Actually, sir, ang Phoenix Riders Club is last year na ni siya. Magsumanog 1 year pa lang kami. Pero sa kadamo na naamon niya charity, kag first time namon diri sa Bago, diri namon ni held kay nakita man namon nga para maiba naman ang area nga amon nga gina-charityan or may mga program kami nga gina-conduct. So, ginpili namon diri kay mas lapit, kag mas accessible sa mga iba kay subong lang mabudlay kay gainulan. So, it's better nga diri na lang para mas lapit. Kag nakita man namon may potential man kag damo sang kabataan nga mapakaon naton, mabatagaan sinilas kag gintap na mo si Sir Lem because ang kabataan kontra droga daw may tinutuyo man sila makabulig di mas madako ang impact sa aton mga kabataan. So kamay pa nga mas damo pag gid ang amon nga mabuligan ni Sir Lem sa amon nga tandem sa partnership together with some other Riders Club nga mag-participate sa amon ni program. So ano nga mga Riders Club ang upod subong sang Phoenix? Ang Monster Riders Club, ara sila nagbulig. Ang Timpano Puli, Pulo Pandan Riders, ara man. Kag ang Phoenix Riders Club North Chapter, so ari man sila. Hopefully nga next na to yung mga outreach program, mas madamo pag inyo mag-cooperate yung mga Riders Club para mas madamo pag kita sa may mabulikan. Okay, so ara mga kabantay kag mga kabulig no, nabatian nyo, hindi pa ini ang last. Damo pa nga palaabuton nga mga binuligay diri sa Bago. Buligay, Bago. Okay. So muna. So hindi pa naman ning last, damo pa kita bantayan diri sa Bantaye. Kag damo pa binuligay diri sa Bago. Ara lang kami permi gid kami ma-interest sa mga projects and ano. This is the start. Yes, this is the start. Yes. Projects, plans, kag kung ano pa nga mga charity events. Damo pa nga tiilang. Yes, sang Phoenix Riders kag sang iya pag nga mga other Riders Club. And of course, ang Barkada kontra Droga sang Ramon Torres National High School. Okay, so mga kabantay, sa nakita kasubong ang mga bata mapagsik kag malipayon sa ini nga event. So gapasalamat gid kami sa lain-lain nga mga Riders Club nga nagpatigayon sang ini nga event, di bala? Yes sir, basta gabi nuligay, hayaya nga aton yung buhay. Tandaan ta, basta bagunhon, mabinuligon. Until next time, bantaye! Bantaye! Okay, so good afternoon. Wala ko belum tapi tadi teachers dari prepare ko no. Okay, so thank you gift for them kapag invite sa Buligay Bago and YouTube channel Bantaye.